Abyan mayo nga aga, mayo nga adlaw, mayo nga hapon o kon mayo nga gabi, depende sa imong location karon sa aton Facebook Live o kon sa panahon nga imo gin open ining aton ah, Facebook Live account. Karon nga adlaw abyan at aton nga hambalan ining 2 Timothy chapter 3 diri sa bersikulo 11. Siling ni Apostol Pablo sa English King James Version. Persecutions, afflictions which came unto me at Antioch, at Iconium, at Lystra, what persecutions I endured. But out of them all the Lord delivered me. Kabayang Ginoo magapakamayo sa sining pulo nga aton ginbasa. Si Apostol Pablo maayo nga manunudlo, maayo nga modelo, maayo siya nga mentor. Ang mentor isa ka tawo nga nagatudlo sa iya nga menti o kung sa iya nga ginahimo nga tinun-an. Pinaagi sa iya hambal o kung pagtudlo. Pinaagi sa iya nga kabuhi o kung paggawi. Kag iya ginaladlad o kung gina-open niya, ginasugid niya, hindi lang ang iya kahapon, ang iya karon, kundi bisan pa ang iya handom sa palabuton. Sa sini nga passage sa 2 Timothy chapter 3 verse 10, siling ni Apostol Pablo sa sining duha ka bersikulo, ako nakita nga he declared his doctrines in the manner to Timothy regarding his beliefs and conviction as a minister, his behavior and conduct as a minister. Iya nga ginpahayag ini dira sa kay Timothy. Ikaduha, iya man ginpahayag ang iya handom, ang iya determinasyon, kag ang iya devotion, ang iya nga paghalad sa iya nga kabuhi dira sa Ginoo kag sa iya nga ministry. Sa verse 10 abyan, iya ginpahayag ang iyang fortitude and goal in life and ministry. Iya man ginpahayag ikaduha ang iya faithfulness kag ang iya nga faith and confidence in the ministry. Ang iya nga faith and confidence o ang iya nga faithfulness and confidence may kahilabtanan abyan sa iya nga relasyon dira sa Dios. Iya nga gintuuhan nga nagaluntad, naga-exist ang Dios. Importante gid man ang pagtuo nga ara ang Dios abyan. Hebrehanon 11:6, but without faith it is impossible to please God. For he that cometh to him must believe that he is, and that he is a rewarder of them who diligently seek him. Now, in relation to Jesus Christ, may malig-on siya nga pagtuo kag conviction nga si Ginoong Hesus amo ang Mesiyas nga ila ginapaabot subong mga Hudiyo kag siya ang aton manluluwas sa mga makasasala man nga hintil kag kita na included sa sina nga pagtulunan. Now, in relation to himself, ari ginpakita ni Apostol Pablo ang iya fidelity, ang iya pagkamasaligan, kag ang iya pagkamapinadayunon, ang iya pagkamatutong. Amo ini ang iya karakter, isa ka tawo nga masaligan. Amo ini abyan ang kalainan, no? Kung hambalan naton inang word nga faithfulness. Kung i-refer naton ang faithfulness sa Dios, ang Dios masaligan. Kung ilaragway naton inang word nga faithfulness sa tao sa Kristohanon, siya masaligon. Siya faithful. Ang iya nga faith full gid nga iya gin bubo dito sa aton manluluwas nga si Ginoong Hesus. Siguro nagtuo ikaw abyan tungod kay
sige ka sulod sa simbahan, pero ang imo pag tuo nanungod sa kaluwasan, imo bahinon ang imo pagsalig. May pagtuo ikaw kay Ginoong Hesus 80%, may pagtuo ikaw sa imo simbahan 10%, so nanubinta na. May pagtuo man ikaw sa iban nga ginisip subong nga mga santos o kunbalaan, tag 2%. Sa katapusan, abi nahimo na to 98%, nagtuo ka man sa imo abilidad, ikasarang, kaalam, edukasyon, kwarta, 2%. So nahimo na tanan 100%. Sa gihapon abyan, hindi ka matawag nga masaligon. Kaya ang imo pagtuo sa kay Kristo Jesus, 80% lang man. Madamo sa mga pagtulunan nga nagasiling, believe in yourself. Tuod balay na. Siguro ara dira ang ginatuwag nga confidence, but as far as salvation is concerned, we cannot rely or depend or believe in ourselves. Kaya wala kita kahibalo. May ara kita kaluyahon. May ara kita mga tinunto. Di bala? So we have our own weaknesses. We have also our own wickednesses. May ara kita pagka undisciplined, wantonness sa aton nga mga kabuhi. So, to sum it all, our faith should be on the Lord Jesus Christ. 100%. Siling Sambalan, Kasulatan, Habakuk 2:4, Romans 1:17, dira sa Galacia Kapitulo 3, dito sa Hebrehanon Kapitulo 10, nagatudlo ini tanan nga ang aton pagtuo aton hatag itugyan dito sa aton maluluwas. Siling sa Romans 1:17, for therein is the righteousness for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, according as it is written, the just shall live by faith. Busa abyan, ang aton nga pagtuo aton sa Cebuano ipunting, aton hatag, aton itugyan dito 100% sa kay Ginoong Hesus. Kag amoy na si Apostol Pablo, sang una nagtuo siya nga ang righteousness was through the obedience in the law of Moses, ng Torah. Pero sang nasugatan niya si Ginoong Hesus, kaginpahayagan siya sa Balang Espiritu. Siya naka-realize, nakahangop, naka-intindi nga ang kaluwasan tungod sa grasya, pinaagi sa pagtuo. Kung aton istriktohon abyan, ang pagtudlo na nungod sa kaluwasan, ang basis ng aton kaluwasan, ang bugay sang Dios. Pero ang means ng aton kaluwasan, ang pagtuo naton dito sa kay Kristo Jesus. Kaginang pagtuo naton sa kay Kristo Jesus, gin-outline sa Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ. Lord ang iya worth, ang iya katakos, ang iya authority, ang iya pagka-Diyos. Jesus, ang iyang pagpakatao. This is His human name. Inang Christ, amo nang iya title. Siya amo ang aton nga propeta. He represented God to men. Siya ang aton nga great high priest. He is now representing man to God. And then king, siya ang hari sa aton nga mga kabuhi. And then sa palaabuton nga panahon, siya bodily, visibly,
no? Personally mangin hari gid sa tanan nga mga hari sa sining kalibutan. Kag ang iya nga trono didto niya ibutang sa Jerusalem. Amoy na ang aton pagtan-aw kag pagsalig pagtuo pagkilala sa kay Ginoong Hesus. Kung ari ini sa aton kabuhi, ina nga faith mahimo siya nga faithfulness. Ang faith mahimo abyan nga faithfulness. Amoy ni. Kung kita nagatuman obedience sa mga rules ng Ginoo. Kag kadua, kung kita nagasubmit, nagapasakop kita sa mga role sa aton kabuhi, ang role sa Dios sa aton kabuhi. R-O-L-E, ang iya papel sa aton kabuhi. Ang role sang aton ginikanan. Ang role naton subong nga mga bana kag amay. Kinahanglan matuno naton nga mga role sa aton kabuhi. Kag kung ikaw asawa, ang role sa imong nga bana sa imong kabuhi. Kung ikaw anak, ang role sa imong ginikanan sa. So, inang faithfulness gina-demonstrate naton ina through obedience to the rules and to submission or acceptance to the roles that God has given us. Now, sa katapusan, ang maayong nga mentor, kaangay ni Apostol Pablo, amoy ni, he declares his doctrines and demeanor to the mentee, kaya gina-disciple. He discloses his determination in devotion. Pero sa katapusan, si Apostol Pablo, subong modelo na mentor, he responds to difficulties and destitutions in life and ministry. Ang iya relasyon, ang iya sabat sa mga tao, kangay sang difficult persons. May constancy in relation to people. Siya naga-endure. Siya naga-antos. May perseverance siya. May gugma siya sa sining ng mga tao. Bisan ginatawag natin ini nga sila mga toxic people. Now, in relation to difficult positions and circumstances, si Apostol Pablo, subong maayong nga mentor, siya masaligan in relation to negative circumstances. Siya may patience, may pagkamapinadayunon, may pag-antos. And then, ari diri ang iyang determinasyon in relation to difficulties, failures, and oppositions. Siling sa verse 11, may persecution. Amo na dira ang physical pain. May afflictions, basically emotional pain. Pero ginsugin niya na bisan nag-antos siya sa Antioch, sa Iconium, sa Lystra, ginaboy mangganin siya sang bato, bisan pa dito sa Derbe, kini nga mga lugar dito sa Asia Minor, abyan. Lugar nga naantos ni Apostol Pablo ang persecutions kag ang mga afflictions. Pero ginsugid man niya sa kay Timoteo nga ang Dios amo ang nagluwas sa iya sa bersikulo 11. Kag gikan sa ilang nga tanan ginluwas ako sang Ginoo. Subong nga mga hamtong kag nagatubo nga mga Kristohanon, kinahanglan naton ipaambit kag aton i-exemplify subo nga mga huwaran nga mga Kristiyanon. Pakita naton ang aton pagtuo kag pagkamatutom. Ipahayag naton ang aton kaluwasan dira kay Kristo Jesus sa iban nga mga Kristiyanon nga ginatawag naton mga mentees o mga disciples. Subo nga mga mentors, we are to tell our fellow believers our doctrines and demeanor, our determination and devotion, and our correct responses to difficulties and destitutions
in life and ministry. Diyos nga balaan, subo nga kami mga alagad nimo, kabay pa kuntani nga may makita kami, nga mahimo nga mga disciples o mentees sa among nga pag-alagad kag pagpangabuhi sa sini nga kalibutan. Kabay pa kuntani nga amon mga matudloan makadumdom sa nga amon nga kabuhi kung paano kami nagsabat sa mga pag-antos, sa mga kaluyahon, sa mga sala nga ginahimo sa mga tao sa amon palibot. Kag kung paano kami nagtubo subo nga mga Kristohanon. Agod nga pinaagi sa amon pagtudlo kag huwaran nga kabuhi. May mga Kristohanon nga mag-aalagad sa imo kag magamatutuman sa pagkabuhi para sa imo kay mayaan kag kadungganan. Ini nga mga butang among ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kabay pa. Nairil, salamat gid sa imo nga pag-replay sining aton segment karon kag panahon ini sa aton nga pagtamyaw sa aton mga kabiyanan nga nagatan-aw kag naga-comment. Kay Nervy Ging Alico Garganyan, maayong adlaw, ayong aga man dira sa imo. Michelle De Jesus, ay, day, salamat. Kumusta ang Taiwan? Sa kay Elsie, Irene Bakang mayong aga, dira sa imo, kag salamat din sa pulong sa ato. Kung mahimo, inyo ini ma-share dira sa inyo Facebook wall, agod nga ang mga Ilonggo speaking nga mga abyan ninyo, kabati man sa sining aming site. Halin pa diri sa Bay City Fellowship Baptist Church, abyan, ako si Pastor Ipapasakar, nagasiling, ang Diyos magapakamaayo sa aton na tanan. Madamo gid na salamat.